This trip is brought to you by Mercy Pasalubong. Tanan manamit. Hindi ba gumawa muna? Wala ko galanta ko lang na po ay. Masarangan mo bala magsaka sa 324 steps para magpangapi kag magpaliwaliwa sa amo sininga view. Testingan ta. Halin sa Bacolod City via Isabela, pakadto Gihulgan City, Negros Oriental, mga 2 ka oras nga biyahe. Atas ka makalabot sa Gihulgan proper, may bangga right nga pasaka. Ini ang dalan, pakadto sa Balay Sungayan. Isa ka popular nga lugar sa Gihulgan City, gani magpulo pamangkot lang kay itudlo ka sa mga pumuluyo sa among lugar. Ara mo sa Google Maps May lugar nga pwede parkingan sa salakyan. Ang mga motor pwede yan makarekta saka sa ibabaw. Kapoy? 316 step. Pila? 3? 316. Kamusta ang feeling, sir? Kami kayo? Sa parkingan pa lang, ginalantaw ko na ang salakaon ko. Daw ma-back out ko, pero sige lang, bato lang. Malapot gina sa ibabaw Ang ininga ginaagyan namon, wala pa hindi madala sa 324 steps ha. Approaching pa lang ta sa receiving area. Ano ganing hambal ni Jody Santa Maria? Papunta pa lang tayo sa exciting part. Dili ba start ang 316 steps? 324. Ay, hindi 316, 324. Yes. Halin sa? Anong yellow na banner? From Yellow Banner First step up, Until... 324 steps. Yes. Malag-in antes magsaka sa ibabaw, may 50 pesos nga entrance fee. January sang sinilang nga tuig, nagbukas ang Balay Sungayan. One daw, sa una daw ko nung panahon, kani siya is Lasang. Then, Kalasangan. Kalasangan din. Daghang na mo yung mga wild animals. Tapos, kuan, na muyo na ang mga tao. Then, pag puyo sa mga tao, nangawala po ang mga wild animals. Then, ang mga sungay is na kuan, bilindra ba ni, collection, i-design sa balay. Amo nila yung pag-umpisa sa ato niya Kalbaryo. Wala pa si Mana Santa. Kalbaryo lang ta. Okay, 324. Mga 304 na lang bilhin. Bro, hindi mo siya namin kini sa taman ka steps. Citizen friendly. Hindi mo sinakadalag ko ang steps kag sementado ang alagyan pasaka. Kung may fear of heights, bato ilang. Hindi lang magbalikid sa likod. Ano ba bala? Sa likod mo langit na. Bukid man sa likod. Though, at least ang steps hindi mo nakadagko. Pakonsuelo na lang pero hapo gid makapoy siya. Ay! Kung wala kaya ginakulbaan sa mga mataas nga lugar, pwede makapahuway kadali kag i-appreciate ang view sa palibot. Ang bukid sa tubang mo, amo ang nagaseparar sang Occidental kag Oriental Negros. Pakonsuelo lang ang view sa palibot. Samtang mapundo ka kag maginawa. Tara sa likod. Ang last few steps, makahalyat atay. Mayo lang, may uluyatan sa kilid. Hala. Ay, hindi ba gumawa muna? Wala ko galanta ko lang na po ay. Pag-abot sa ibabaw, gulugin hawaan na makadali antes maglibot-libot. Kung nag 325 steps siya, patay na ko. Gapoy. Pero ito sa view sa babaw. Gwapo, gwapo.
nahimasmasan ka na. Order ka na kape kag amat-amat i-appreciate ang view. May restaurant sa ibabaw, pwede ka maka-order sang rice kag sudan o kung pwede man magkape. Sa amo niya, panyaga syempre, kapoy saka. May mga deck nga pwede matambayan, may mga Instagram-worthy nga mga spots, pero para sa akon, 360 degrees sa palibot, matahom ang view. Kitao ng Gihungan City proper, pati na ang isla sang Cebu. Kung trip mo magtulog diri, may mga kubo man sila. Soon kuno, mabutang sila sang infinity pool. Imagine na bala kung paano ini ginobra. Siling sang tag-iya, mano-mano ang pagpasaka sa mga construction materials, pati na ang mga sea purlins, kag sa kusang mga semento. Doble ang gastos, kabayaran mo ang nagahakwat sa mga materyales pasaka. Pagkadto namon, nagatulutalithi gani matugnaw katama ang dapya sang hangin. Dapat kada minuto mo, himuon mo nga sulit na sulit. Remember, manaog ka naman liwat sa 324 steps. Masugod pa lang ang pinaka-exciting nga part, ang manaog. Samtang nagatikang ka sa mga steps, amo na ang atubang mo nga view. Inabala ang feeling mo nga isa mo lang kamo mo, diretso ka gid sa dalom. Hawa-hawa, me! Ako lulbaan, ganyan! Ay, lulbaan! Saan ako mas slide ko? Lulbaan! Hindi ko na magtulok. Hindi ko na magliwat yan. Ha? Lulbaan ba? Gagawin, sige lang susulit bala. Visit. Dan tumayumig. Hawa dyan. Wala ko nagatulog sa PL. Ako wala ko natulog. Why ba nasa mga tandog eh? Pero para sa ako niya ha, worth it ang tanan. Lain ang experience kagin pangabudayan mo, tapos sa ibabaw, may premyo ka nga matahom nga view. Kung kaya ko, for sure, kaya nyo. Kadamo pagkikitaya sa lugar nga wala pa ma-explore sa Negros ganit chimpo na ni para buligan ta nga makabangon liwat ang aton nga local tourism. Para updated ka sa mga episodes ng Tripping Rooming, i-follow ang amon nga Facebook page kag YouTube channel, Digicast Negros. Ulumod kita sa pagbangon. Ako si Romeo Subaldo kag ang Tripping ni Rooming. This trip was brought to you by Mercy Pasalubong. Tanan manamit!